Nagpatag ang designer sang costume sang kandidata sang batad sa costume competition sang Miss Iloilo 2026. Kasunod sang pagkalayo sang porsyon sini samtang ginarampas sa stage. Ang kandidata amo si Melixwell Stacy De Ramos kag suksok sini ang Maria Ladel Simborio costume sang nagkalayo ini. Sa interview sang Bomb Radio sa designer nga si Alfie Desamparado, iya ginpahayag nga ang original nga plano kuntani amo nga magbutang sang dry ice para sa smoke effect sa costume. Kag in charge sini amo ang team mismo ni Miss Batad. Suno kay Desamparado, bangod wala gid may nakita nga dry ice ang team sang Miss Batad, nangita sila sang iban nga alternatibo kag nagdesisyonan ang paggamit sang smoke bomb. Pahayag ni Desamparado, sang tion nga ginarampa ang costume, posible nga wala na plaster sang maayo ang smoke bomb, rason nga nagkalayo ang porsyon sang costume nga human sa rubber. Ginapangabay naman ni Desamparado sa publiko nga hindi na pagbasulon ang bisan sino man sa natabo. Gindayaw naman sini ang kandidata sang batad bangod sa ginpakita nga profesionalismo kag pagkakalmado sang nagkalayo ang iya costume. Pero because of the business doon sa likod, ang smoke bomb actually safe man siya gamiton Ngayon kay ka busy lang gid siguro, tapos siyempre mga behind the scenes ang pageant that day, do ka very busy gid. So imbis nga mabutang sa proper place ang smoke bomb, wala siya guro mo plaster mayo. Kasi sobra kasako na and all the rattle na tiamo sina nga do nag-cause ang fire. Kaya light materials, man ang ang costume. Pati ang costume niya made up of, may metal man siya, do mga alambre siya, nga damol, nga klase alambre, then rubber slice siya palibot. Nga muni incident, hindi gini natin malikawan if we are on the events or in the pageant man sa backstage. Siguro, most of the time we could see pageant nga puro glamour lang gid, pero sa likod sa backstage, damo ko niya possibilities and possible nga matawo ang mga bagay-bagay. What is essential here is that wala ga point fingers and everyone is in unity. Yes. Kag ang importante, everyone is safe. I am very happy with the team of Miss Batad.